Hindi anay magbaton ang DSWD ka mga walk-in clients sa parabuton nga Sabado, Agosto 27 tuig 2022 sa Baylo. Iga-prioritize na kaniya sa assessment kag payout para sa educational assistance ang mga ginpauli bangod sa kaduruhon kang tao kag wala matatapan kang ahensya. Suno kay Attorney Mayrago Castillo, tagpamapa kang DSWD Field Office 6, ginatingwaan nanda nga kid-anon ang sistema agad hindi rin liwat nga magdinagus ang tao sa mga designated venues. Nagapahibalo ang DSWD Field Office 6 nga ang iga-prioritize sa assessment kag payout sa Sabado para sa educational assistance August 27, 2022 ang mga ginpapuli sang nagligad nga Sabado tungod sa kadamuon sang tawo kag wala na natatapan. Mabawi ang DSWD sa ila. Suno kay Castillo, ginpangbualan nanda ang ngaran ka mga kwalipikado nga benepisyaryo kag kun mahimo nga hulatan lamang ang text message o kun email kang ahensya. Ang amon opisina nakakuha sa mga ngalan kag contact numbers ninyo. Hulaton ninyo ang text message, email o kon pahibalo sa inyo nga kamo kaupod sa assessment kag sa payout. Nagpangabay man ang opisyal sa mga kwalipikado nga benepisyaryo nga hindi anay magpadulong sa mga munisipyo agad mag-apply sa nasambit nga programa. Gusto natin ipabalo sa ating mga kauturan, particularly sa mga taga-Antique, hindi anay magkadto sa ilang mga munisipyo because ang DSWD nagahitso pa lang sa mas maayo nga sistema para nga mangin matawhay ang pag-assess kag pag-payout sa next nga payout schedule. Dugang ni Castillo, kung wala tinabaton nga text o kon email, hindi sanda mag-entertain bangad gindesignar lamang ang venue para sa mga nakaschedule sa partikular nga adlaw. Kung wala sang may mabaton nga mensahe, hindi magkadto sa venue para malikawan ang paggilinutok. Wala kami sang pag-atubangon nga walk-in clients mga kauturan. Sa probinsya kang Antique, ang Provincial Engineering Gymnasium ang gindesignar nga venue para sa parabuton nga payout sa adlaw kang Sabado, Agosto 27. Are the venues sang mga assessment kag payout. Sa Antique, Provincial Engineering Office Gym, San Jose. Ginpatpat man ni Castillo ang mga dapat daron kung ikaw nakaschedule ka nakabaton kang mensahe. Anaman ginpahanumdam ang mga benepisyaryo nga sundon ang minimum health standards kag magdara kang pira ka makinahanglanon para sa kaugalingon. Sa imo nga schedule, magkadto sa venue nga nakasuksok sang mask kag i-obserba ang physical distancing. Magdala sang ilimnon nga tubig, pagkaon kag kaugalingon nga ballpen. Hindi magdala sang mga lapsag o kon mga nagamasakit nga miyembro sang pamilya. Kung estudyante ang maklaim, siguruhon nga dala mo ang masunod: Certificate of Enrollment o kon registration. Sa college, original or certified true copy nga may tatak nga enrolled kag pirmado sang registrar. Sa elementarya, high school, kag sa senior high school, original or certified true copy nga may logo kag may ngalan kag pirmado sang principal. Ang kopya hawidan sang DSWD. Ukon, photocopy sang validated school ID sang estudyante nga may tatak o kon sticker nga naka-enroll sa school year 2022 to 2023. Ukon, statement of account nga pirmado sang registrar o kon accounting staff. Ukon, dokumento nga issue sang eskwelahan nga magapamatuod sang enrollment sang estudyante. Namanaan nga nagdabot sa 2,263,000 ang balor kang educational assistance sa ginpanagtag kang DSWD sa mga estudyante sa probinsya kang Antique kang tinalikdan nga adlaw kang Sabado, Agosto 20. Dugang ni Castillo, may masobra sa 600 ka mga benepisyaryo ang natagtagan rin sa probinsya. Samtang may kabilugan naman nga 5,260 ang nakabaton sa bugos nga Western Visayas nga may balor nga 21,376,000. So far, ang ni-release for Antique Province sang Saturday is 613 ang na-releasan na beneficiaries. That's amounting to 2,263,000. And ang total sa bilog na region nga na-releasan, 5,260 ka beneficiaries amounting to 21,376,000. Dugang kang opisyal, ang amo nga programa kang ahensya ang hindi para sa tanan kundi para gid lamang sa mga estudyante nga nagaka-eksperyensya kang krisis sa tunga kang pandemya.
gusto man namon i-emphasize nga ang educational assistance hindi siya para sa tanan, para ini sa students in crisis situation. Number one, ang mga breadwinners, whether head of the family man sila o kung hindi, ang mga working students, ang mga orphan, abandon, o kung mga nag-i-star kaupod sa ilang mga himata. Kabataan sang solo parents or ang mga ginikanan wala trabaho o kung ang ginikanan overseas Filipinos in distress. Ang mga persons with disability, ngayara sa krisis nga sitwasyon, kabataan sang rebel returnees, o kung mga persons deprived of liberty, may ara HIV, o kung may kaupod sila sa ilang balay nga may HIV, biktima sang pang-abuso, o kung displacement, yara sa krisis tungod sa human-induced or natural calamity. We have links. If you can see sa DSWD Western Visayas, pwede sila mag-fill out sa online link. Ara dira naka-display. And then may ara man QR code, pwede nila ma-scan. And then third, if budlayan, pagit sila, pwede man mag-email sila. Sa nauna namon yung mga announcement, we also gave out email addresses and cell phone numbers. So either of all those means, pwede sila ka-register na madaan. Para sa next nga mga payout, hindi na maglinutok, hindi na maginabuso ang atong mga kauturan. But then again, we have to emphasize that this is for students in crisis. Nagpasalig naman ang DSWD nga may improvement sa masunod nga payout, agad hindi rin maliwat ang pagdinagusa ka mga tawo kag estudyante sa tagsa ka mga venue, agad magbuol kang educational assistance. Basta ang ginapasiguro is there will be an improvement in the system para hindi na masulit ang natabo nga overcrowding. And another thing is para nga ang bully malapit na sa mga pumuluyo and they don't have to travel far to avail of it. Mark Anjo de la Gracia, The Kinaraya Chronicle.